Genesis Kapitulo 44. Ang kupa nga nadula. Si Jose nagsugo sa sulugoon nga nagadumala sang iya balay. Puna ang mga sako sa mga tawo, sang kalanon nga sarang lang nila madala. Kagibutang ang kwarta sang tag sa katawo sa baba sang iya sako. Ibutang ang akon kupa nga pilak sa baba sang sako sang kamanghuran. Upod sang kwarta nga bilis sang iya trigo. Ginhimo niya ang ginsining sa iya. Aga pagid sang madasol nga adlaw, ang mga mag-ulutod ginpalakat upod sang ilang mga asno. Sang hindi pagid malayo ang ila nalaktan halin sa banwa, si Jose nagsiling sa sulugoon nga nagadumala sang iya balay. Maghanda ka kaglagsa ang mga tawo. Kung malambot mo sila, magsiling ka. Nga malain ang ginbalos ninyo sa maayo. Nga aging kawat ninyo ang kupa nga pilak sang akon agalon. Amoy ni ang kupa nga ginaimnan sang akon agalon. Kag ang ginagamit niya sa pagpakot sang palaboton. Malain ining inyo ginhimo. Sang malambot sila sang sulugoon, ginsulit niya ini nga mga pulong. Nagsabat sila sa iya. Sir, ano ang buot mo silingon sa imo paghambal sina? Nagasumpa kami nga wala kami makahimo sina. Kay balukagid nga ang kwarta nga nakita namon sa baba sa mga sako. Ginbalik namon sa imo halin sa duta sang kanaan. Nga karon abi, magpangawat kami sing bulawan o kung pilak sa balay sang imo agalon. Sir, kung makita mo kayari ini sa isa sa amon, pagapatsyon siya, kag kami nga nabilin, mangin ulipon nimo. Nagsiling siya, sige, basta kun ang kupa makitaan sa isa sa inyo, mangin ulipon ko siya, kag kamo inyo, mangin hilway. Gani nagdali-dali ang tag sa katawo sa pagpapanaog sang iya sako kag ginabrihan ini. Ang sulugoon ni Jose nag-usisa sing maayo sang ila dala halin sa kamagulangan pakadto sa kamanghuran. Kag ang kupa nakita sa sako ni Benjamin. Ginpanggisi sang mag-ulutod ang ilang mga bayo sa kasubo. Ginkarga nila ang ilang mga dala sa mga asno nga nagbalik sa syudad. Sang pag-abot ni Juda kag sang iya mga utod sa balay ni Jose, didto pa si Jose. Nagsaludo sila sa iya. Kag si Jose nagsiling, ano bala ang ginhimo ninyo? Wala bala kamo makahibalo ngang isa ka tawo nga kasubong ko makahibalo sang inyo ginapanghimo paagi sa akon banawan? Si Juda nagsiling, Sir, ano bala ang amon sarang masiling sa imo? Ano bala ang amon isabat sa imo? Ano bala ang paghilway namon sang amon kaugalingon? Ang Diyos nakasapo sang amon sala. Tanan kami mga ulipon mo karon. Kag hindi lang ang isa nga sa iya nakitaan ang kupa. Si Jose nagsiling, hindi mahimo. Siya lang nga sa iya nasapuan ang kupa, amo ang mangin ulipon ko. Kamo iya, sarang na makapauli sa inyo amay, nga wala sing may maano sa inyo. Si Juda nagpakiluoy tungod kay Benjamin. Si Juda nagkadto kay Jose kag nagsiling, kun mahimo sir, tuguti ako sa pagsugid sa imo sang tanan. Hindi ka magkaakig sa ako. Subong gid sa hari. Sir, nagpamangkot ka sa amon. May amay pa kamo o kun utod.
Nagsabat kami. May amay kami nga tigulang na. Kag utod nga bata pa nga natawo sa iya sang tigulang na siya. Ang utod sang bata patay na. Kag siya na lang ang bata ni nanay niya nga nabilin nga buhi. Palangga gid siya sang iya amay. Sir, nagsiling ka sa amon. Dalaha siya diri agud makita ko siya. Nagsabat kami sa imo. Ang bata hindi makapalayo sa iya amay. Kay kun magpalayo siya, ang iya amay mapatay. Dayon sir, nagsiling ka. Hindi na kamo magpakita sa akon kung hindi ninyo madala upod sa inyo ang inyo kamanghuran nga utod. Sang pagbalik namon sa amon amay, ginsugira namon siya sang imo ginsiling. Dayon nagsiling siya. Balik kamo ka magbakal sing jutay nga pagkaon para sa aton. Nagsabat kami. Hindi kami makalakat. Hindi kami makapakita sa tao kung hindi kaupod namon ang amon kamanghuran nga utod. Malakat lamang kami kung upod sa amon ang amon kamanghuran nga utod. Ang amon amay nagsiling sa amon. Nakahibalo kamo ang akon asawa nga si Raquel. Nagbata sing duha lang ka anak nga lalaki sa akon. Ang isa sa ila wala na sa akon. Ayhan ginkustit siya sang talunon nga mga sapat. Kay wala ko na gid siya makita. Karon, kung kuhaon ninyong ining isa sa akon, kag kun may matabo sa iya, pakag-ahon ninyo ako sing tuman sa akon katigulangon, kag mapatay na lang ako. Kag karon sir, kung magbalik ako sa akon amay nga wala ang bata, sa pagkakita lang niya nga wala ang bata upod sa akon, mapatay gid siya. Ang iya kabuhi na angot gid sa kabuhi sang bata. Kami sir, magapakagha sa amon amay sing tuman sa iya katigulangon nga mangin kabangdanan sang iya kamatayon. Labot pa sir, gingarantiya ko ang akong kabuhi sa akon amay para sa bata. Insingganan ko siya nga kung hindi ko mabalik ang bata sa iya, ako ang dapat nga basulon sa bugos nga kabuhi. Kag karon sir, magapabilin ako diri nga imo ulipon sa baylo sang bata. Papulia siya upod sa iya mga utod. Ano ang pagbalik ko sa akon amay kung wala ang bata? Hindi ako makabatas sa pagtanaw sang malain nga matabo sa akon amay. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 45. Madamo gid nga salamat.